talap taman nga mga pag-ulan. Kag diriya sa aton sa Western Visayas, lakip na ang probinsya sang Negros Occidental, may pagulugalum ang aton sini kalangitan, tubto magalumon, may ara man panalagsa nga pagpanalithi, na panalagsa nga pagpanalithi kag pagpanaguob ina tungod man sa localized thunderstorms, kag may posibilidad man ang mga pagbaba sa pila ka mga lugar kag landslide sa tiunseng pagpanaguob. So, kabalo na kita kung ano nga mga lugar inang ginatumod sang pag-asa, amo inang mga lugar nga ara iya sa mga manubo, mga manubo nga bahin sang bukid na mga kabukiran naton na amo na dang mga prone nga mga areas. So sa aton man mga kauturan nga naga estar sa mga nahimlambitan man nga mga lugar, extra careful lang, na maghalong-halong lang. Okay? Kag magluwas man sina Tita Wilma, aton man madulo nga tupiko sa aton mga palangga nga mga tagpalamati karon nga hapon. Ano naman ang aton sini madulong sa inyo? Natungod, hindi, na-mention ko ba lang acne, abi ko ba lang sa una, magsiling ka acne, punggod lang na siya, na? Pero hindi siya gali. Isa ina ka kondisyon sa aton skin nga sa diin may ara nagasupon bala, nagablock sa aton pores, sa aton skin pores, kabalo kita anong skin pores, ina mga natubuan sang mga puno bala, sang ginatubuan sang aton balahibo sa panit, nan. Amo na da mo na, so managasupon, may nagasupon da. Hindi lang na iya sa guya, may ara man sa bugos naton nga lawas. Kun nga agali nga ginagakasupnan ina tungod sa sobra-sobra nga langis o kung sobra-sobra nga sibo sang imulawas. Ti ang pores kabalo kita magagmay ini siya nga buho-buho, di bala? Magagmay ina siya nga buho-buho sa aton skin sa diin dira nagaagi man pagwa ang aton balhas. Bisan makasiling ka bala ang masami nga ginatubuan sining pimples o kung punggod nga sobra-sobra nga kung kaisa ma-diagnose na as acne kalabanan ma-experience ini sa mga teenagers naton. Inang ara bala sa puberty period mga nagahinupang kung mga olds na pa na ay tungod na kay nagahinupang ka kung gatululubong imo mga punggod pero may ara gid iya punggod nga kun lang taon mo nagahinanak-hanak sa guya bala no. Kag ang hindi nami magluwas sa aton sini mga young ones or sa aton mga teenagers, ang may ara man niya kita nga mga may edad na nga naga-eksperyensya sini. Ti kun barado gani ang mga pores, kun barado ang mga pores tungod sa sobra iya nga mantika pa mo kana tungod sa sobra nga mantika sa imo sini guya sa not necessarily sa guya sa imo lawas o konsebo may posibilidad magagwa ina ang pila ka mga palatandaan. Anong mga palatandaan sa acne, Tita Wilma? Inay mga blackheads. Tendencies ang iba, no? Basta blackheads kita ito maayo lang kung bukas sa puno, kay iban gina-break na nila or ginatudos na nila para magkuha. Ti hindi na siya gali nami. O hindi na siya nami nga amuho na lang nga pamaagi nga panguha. Ting iba naman, ginapabayaan malang kay kung limpyon nila ilagwig kulo may blackheads may whiteheads man mo sa nahibaluan tamo no may ara nga sa kadamuon sang imo pimples or let's say blackheads or whiteheads amo nagapula-pula di ba la naga pula-pula pagkatapos ng kaisa sa punta pa sina may nagaputi-puti nga mo kaluluoy man na kaluluoy man sang nawong ilabi na kung gwapa, masaya kagwapa tani, pero punggod sa guya. Ay, kagwapo tayo, pero puwerte po nga punggod yan, no? Inang mga nagabutlig-butlig na amo na panawag nila papulis, na papulis. May medyo may ara na siya, sorry sa mga nagkakaon, medyo may nagana mo na ang imo sinipunggod. Kag duludalag ko na siya na amo inang mga palatandaan gidya nga kung hindi mo mapagar, hindi mo matapna amo nang ginatawag nila gid nga acne duludalag ko kag masakit nagapitik-pitik na agyan ko man sa una sang huben pa ako sang teenager pa ako estudyante di ba pero ang acne sa imo siniguya na magagwa
may ara man hindi lang sa guya nga nagatubo. May ara man gali diri sa dughan, may ara man sa abaga, may ara sa liog. Ah, ang iban diri sa likod sa upper parts ng imo likod no nakakita gid kita sina. Pero may mga classes gali lain-lain nga mga sahi sang acne. May acne vulgaris, may acne conglobata, ba amo na gali tita Wilma. Inang acne vulgaris nga ina, amo nang ordinaryo nga klase iya sang acne nga sa din makita na ang mga blackheads kag whiteheads, pimples sa guya, sa dugan sa likod kag sa imo abaga. So amo nang acne vulgaris. Ang acne conglobata naman, na ang acne conglobata may ara siya yan inang nagapalamula-mula ng imo mga punggod na what singon no nagapalamanog na bala especially diri sa lower parts ng imo guya pagkadto sa liog sa imo dugan sa imo butkon may ara pagid diri sa aton alatrasan sa may buli na yon may ara man nagaligatubo may ara pagid sa ang acne mechanica ano naman inang acne mechanica nga ina ang acne mechanica resulta ina sang sobrang nga init kag pagsuksok sang hugot tuman ka hugot kag hindi komportable nga klase sang bayo na amo na ang acne mechanica ang rosea acne ina nga may nagangot-ngot gid iya kag nagahapdi pang imo sa skin pero may mga kondisyon magluwas dira may ara man ang kondisyon ang mga kondisyon nga ina anong resulta sina naga-dry kag naga-rough ang imo sa skin kaano bala kamkon sa Tagalog pakagaspang magaras kag tapos ang may ara pag ina nga gapalamanog ang imo ilong may ara man nga nagadako nagahubag ang mga pores mo kunin ang alagyan sang balhas sa aton sa skin ina mabubuo bala natubuan sa mga balahibo na kag ano pa bininyo may ara man nga kalabot sa imo mata na kay nga mahalitan niya ang blood vessels sang mata. Ti mahubag na tiplokon mo ara nan isa pa na kag sa imo ning upper lid sang imo sini mata no kung tuklapon mo nandira siya ay acne ina pero ano ba lang ginahalinan sini magluwas sa sobrang langis sa konsebo nagaresulta man sa acne ang bakterya kag ang pagkasupon sa mga dead skin cells sa aton sinipores ay amo na gali tita Wilma na may posibilidad nga magalala pagid ina kung ginatudos mong punggod mo na tandaan mo na ha may ara gina mo na namian gina sa magtudos kay kanami gid kuno may ara man kun nga naga-experience kay sina tungod sa sobra man nga stress kag pollution, ilabi ng air pollution, di ba la? In may ara pag ng mga selected nga klase sang mga tinapay, nan, pwede man ina nga magka-trigger sang acne. May ara, oy, ang mga chichirias, mga anak, mga estudyante, kaya ba kalabanan sa ilang ginapangtubuan nga daan, amo na mga estudyante naton, ang chichirias. Kag ang pagpagsuksok muna sa mga hugot nga mga panapton, pantalon. Kapin pa kung ikaw permi nagasuksok sang helmet, naka-backpack pa ikaw, amo gina siya, no? Muna yung siling naton kinanglan, hibaluon taman nga aamusin, ino kabudlay niya sang akong sitwasyon man. Pero anong dapat mo himuon para mabalaan mo kung ikaw may acne o kung wala? Comprehensive malang nga diagnosis mas maayo kung ikaw mismo nga daw ma-check mo nga daw nagapitik-pitik na labi na sa imo guya or sa imo dughan or let's say diri sa upper parts ng imo likod nagapitik-pitik siya kag kasakit na maka-disturb na gid bala sa imo mas nami kadto ka sa dermatologist mahal-mahal galing kay mga dermatologist, sila na iya ang nagatimpla sa cream para sa imo. Ay, kanamo-damo. Halin sa habon, halin sa cleanser. Pagkato sa cleanser, damo na. Mag-istorya lang ng mga kabataan nga pamati si Tita We. Ay, huugyan na. Ay, kabudlay-budlay. Pero paano ina malikawan? Simple lang mga anak. Ang imo pagpaninlo sa lawas, amunang sa nanahambal naton, importante kid.
personal hygiene. Magpaligo ka, hindi lang basta nga mabubo ka tubig sa lawas mo, ma-shampoo ka kinanglan, pangiskis gid sang maayo. Na, amo nang pinaka, no? Pinaka maayo nga depensa batok iya sa acne nga ginatawag na amo nang pinakanami gidya na may ara pa gid na kinahanglan himo ka man sang pila ka mga pamaagi para nga maproteksyonan mo man ang imo kaugalingon. Kung balhason ka gani, maligo ka gid. Kada balhason ka, kunara ka lang sa balay, magpaligo ka gid. Kagamit ka sang habon nga hindi tama kahumot-humot na ano na gani nga mga habon na balang mga unscented nga mga habon pinakamaayo ina galing hindi man ta ka mentionar sang brand sang habon. Kung ikaw ang imo buhok oily na kung oily hair ikaw kinanglan mag-shampoo kagyan. Kaglikawan mo man inang mga product nga very strong para sa imo sini panit kag inang mga produkto nga may alcohol content na di sa likawan mo man ang pagtudos sang imo nga mga punggod kay isa gid inang tudos-tudos nga ina sang punggod mo baw kabudlay gid kag magluwas pa gid sina ang imo beddings ginahigdaan mo bala na kinahanglan gid ilis ka gid beddings mo ngayon ang imuulunan islan mo kag kinahanglan painitan gina siya kag pakpakon mayo islan ang punda kag syempre pati ang bedsheet or kung ano man ang ginahapin mo sa imong hiligdaan tititawe hindi man niya mo namon pangabuhi ay kung ano man ang imo ginahigdaan limpyuhan kay subong niya kabalo kita wala na banig nga ginagamit makakita kaguro banig subong plastic nga mga banig right pero sa mga kabanwahanan sa mga kaumahan ara pagid ina iyang mga banig nga mga sinauna mga banig nga mga ano gayong panawag sina nan nami na siya higdaan. Di ang iban sina higda man lang diretsyo, pero kinahanglan limpyuhan mga anak na parang ang inyo punggod hindi mangin acne kag mangin amo nang halinan sang pagkadula sang imong self-confidence kay nga conscious ikaw sa imo makit-an iya nga itsura kamasiling ay abaw kabudlay-budlay ginisang akong sitwasyon iya kag nahuya na ikaw makigatubang sa iban di gusto mo na pa mo kana syempre hindi bala amo nang nasiling naton importante as always ikaw mangin matinlo sa imo kaugalingon likawan man nga magpatial sa init sang adlaw kay kung magbulad ikaw sa tama kainit nga silak sang adlaw ti medyo mabulubudlay man kay ti matamaan ka aragoy ba mahanak-hanak gid na pero amo na siling naton paligo sang masami kag kun ara ka man lang sa balay limpyuhan gid pagkatapos ang imo guya limpyo ka gid perme manghilamos gid perme kagagamit sang habon iya nga mga unscented hindi maisog ang baho kundi kinahanglan lang naton nga gamiton inang mga habon iya nga may ara sina nga mga may mga sulfur, no? Pero kung hindi ka man kasaho, that's why mas nami, gin may rekomendasyon halin sa dermatologist. May iban gani sina nga, kung hindi iya kasaho, ang mas nasawan lang nila, inang mga natural remedy, no? Inang ara lang iya asbila sa aton palibot na masabat na naman na ng aton mga elders, no? Masabat gina sila nga ila sang una. Akon sang una, katilaw ko na sang dalaga pa ko bala. Inang wala katilaw, bala pang makeup katungod sa imong trabaho na kay ti ginari-require kay kinahanglan makapagwapa ka kay tiga tubang ka sa mga tawo na about ti allergy ba dira naguluwang imo mga punggod ay ina ba lang habon nga ginahabon
sa lampin sang bata nga wala baho na hindi ko mamunong iya nga brand na amo nang inalimpyo ni Tita We siya nga guya na tapos ang gabi napaligo ko na sang pulbos nga baby powder lang na iyang sa una do amo man lang tong nakakuha sa to kay ti katilaw man ta hambal sang iloy magkilis ka bugas saluda bala ang linugdang niya mo nang ibutang mo sa imong guya na the something na amo sina kadamo sa mga pamaagi di bala ay iban na lemon butangan lang nila na mix klahan nila soda gamay i-mix nila kag amo ipalhit I don't know pati na sa body odor nami man kuno ang baking soda pero ginpa-try ko ina sa isa ko kakilala daw effective man suno sa iya daw pa mo kinabala alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma Anay kadto kita sa Iton Food Supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-titikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Kisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkurmanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay.
dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabatik ka, iyan na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kung pwede sa lang agitayan ng mo ito. Imanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Okay, sa ito na mga naka-online, hi and hello lang dira sa inyo, nagkamusta lang dira. No, hello, Ma'am Ana Sinoro, ara si Ma'am Ana, mayong hapon, Ma'am Ana. Ay, nagaulan sa La Carlota. Nagaulan naman ko, no. Richel Mahilong Perez, hello, Tito Wilma, kapamating kami adlaw-adlaw ni nanay sa imo programa. Salamat gid Inday Richel, no. Richel Mahilong Perez. Yes, Sir Alex Montesa, mayong hapon. Yes, salamat gid. Patamyaw, Tita Wilma, akon iloy nga gaporok-urok gid pamati kay Leticia Perez. Madamo gid nga salamat. Okay? Wala ko kapon. Kay pamo, okay. Okay lang na iya, Ma'am Ana. Ka-intyendi gina si Tita Wilma. Ha? Okay. Don't worry. Alex Montesa, mayong hapon lang da sa imo tawe. Ari lang ko di monitor sa imo via stereo, FB live stream. Salamat gid sa imo. Okay, dira sa Barangay Lagran, hala, Carlota sa Pilar Compound. Sa sister ko kay Brad Edwin, kag sa mga hinablos ko, Regine, JV, kag Giancarlo, halong lang. Happy Thanksgiving Day lang sa ilan ni Ma'am Vanessa Star, kay Doc Matmayos ang Rochester, Minnesota, kay Ma'am Chinky de Legdon sa Phoenix, Arizona. Keep safe always and God bless. Halini na kay Sir Alex Montesa. Pamo ka na. Okay, paliyog man ko tamyaw, Tita Wilma. Kay Sir Noel Amarca, kay Sir Melili Oligo. Okay, kay Jane. Mga friends, nakauna mo ni Miss Jane Candido Hildore. Madamo gin nga salamat, Tita Wilma. Tutu Asis Mahinay. Gahinay-hinay ka man, salamat gid. Kag ara man nagali si Inday Eda Ramos. Girly Celis, haban magbanwa, mayong hapon man sa imo. Yes, kay Carl Kenneth Cañete, mayong hapon, liog lang kugwit kay Nanay Sally, kay Tatay Larry, salamat gid. Ang punggod na, Jean man, pero tama ka. Sa jeans ko na ang punggod, sa jeans na. Pero tama ka, dapat matinlo gid. Ma'am, tsakto ginaya. Ma'am Connie Laparan, banig na siya nga pandan. Yes, so, namian ko na isang banig nga pandan. Ga-monitor kami diri sa Pandanon DSB. God bless. Salamat kin, Ma'am Connie. Daisy Santoyo Lisaw, hidlaw man ko magpatamyaw ba? Dugay man wala gid signal mo. Liog lang ko tamyaw, Tita We, sa tanan nga kapamati diri sa Sitio Dulum. Barangay San Miguel, La Carlota, sa di madamo. Gid nga salamat. Okay, dira lang anay asta, ha? Okay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Te, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara ang ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Madali ang aton sining text hotline. Happy birthday, abaw. Happy birthday, happy 87th birthday, Auntie Belen Lambatin, sang Barangay San Teodoro, Binalbagan. Okay, ang katamyaw si Junjun Lambatin Domyo sang Pakaw, Bantayan, Kabangkalan. Madamo, gid nga salamat. Tita Wilma, greet ko lang, taga Tuyom, Kawayan, especially sa Magbanwa family. Sa akon mga utod si Tuto Josel Inday Bing, Jonah kag sa kay Mamay Aison, adlaw-adlaw gina siya gapamati sa mga hinablos ko halin kay Joy nga always gid nagapamati sa programa mo. Kay Tita Wilma, salamat gid sa pagbasa. 0654. Yes, kanday lila man dira sa Tuyom Kawayan. Nas pamilya kanya mayong hapon dira. Good PM to wega pamatigid kami now. Boperte. Mabuhay ka. Perte. Salamat gid na sa imo. 8220 kabalog gid. Tatay Tony mayong hapon lang dira sa imo. Tita, good PM. Adi kami diri sa Goodyear. SV Toda, Alihis, tricycle driver. Tamyo ko si Larry Flores kay Nini, kay Ruming. Gapamati kami. Dakpaman ko din. Di ta ka mo madakpan. Kay ari lang ko diya sa estasyon. Sing Action Radio. Na? Okay. Pamo kay na. Alas 2 sa ACE, Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, ang aton anay sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagabasahon sa sininga hapon na mensahe ni Aalin Halin sa isa ka Iloy. Malipot lang pero sigurado kita ang iban makarelate sa iya sinisitwasyon. Si Mama Gertrudes. Kagang mensahe ni Mama Gertrudes sa This Is My Life. Hello, Tita Wilma. Kumusta lang sa imo? I know nga mama ka man, ako mama man. Kag sa pagpamati ko sa programa sang Action Radio nga This Is My Life, na-encourage man ako nga isulat ang akon problema na tungod sa akon bata. Gusto ko, Tita Wilma, nga magpangayo advice. Tungod gusto na nga magsiparar ang akon bata. Isa lang gid na siya, Tita Wilma. Kag masiling ko nga wala pa siya sa husto nga edad, kay 21 anyos pa lang siya. Kag bisan lalaki ang bata namon, may mga barkada siya nga agi. Sorry to say that word, na? Sa aton sini mga miyembro sang LGBT community. May sideline siya, tita. Kag naga-income man siya. Kag mabaka siya. May talent siya, kag abilidad gid. Gani, kaisugid sa iya
nga maglisensya sa amon ni Papa niya, nga masiparar siya sa amon kag magsolo lang. Ina ang akon problema, Tita Wilma. Kung ano bala ang pwede namon himuon nga mag-asawa para hindi siya maghalin sa amon puder. Problema ina sa akon, kay isa ko gid lang siya, kabata. Tagaiman ko sang imo advice kung anong mga maayo kong himuon, hulaton ko gid ina nga mabasa mo on air. Ari lang ako sa radyo nagapamati. Gertrudes, sang Bacolod City. Okay, sa imo Inday Gertrudes, may damo gid nga salamat kag maayong hapon na maayong hapon kag kun tan-awon gid man naton okay lang siya. Antes man siguro si Tita Wilma maghatag sang aton sini opinion para sa aton sini letter sender sa karon iya nga hapon. Relax lang anay ka modera, ha? Relax lang kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malhain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpul kay ini ko pasig siya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basig kaluyan mangita kan ta idea nga makasimpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong Una, sa Christmas countdown, taga ni Tita Wilma, at pila na lang kadlaw, isa na lang kabulan, kay 30 days na gid lang. 30 days before December 25, Christmas Day, and 37 days before New Year's Day. Para nga i-welcome natin ang year 2023. Okay. Diraan ay, bali, dugay man ko no, nga wala, I'm sorry gid. Dugay man nga wala gid signal. Ug lang ko tamyaw tanan nagapamatit gid diri sa Sitio Dulum sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Salamat gid ha. Okay, Malunes. Anna Mirth, please makigreet sa akon ba nga si Roger Malunes. Happy 34th birthday niya subong. More birthdays to come gid sa iya. Always good health. Thank you, tita. Halin kay Anamer, paamo ka na, okay, Nano nga daw naga, katul gid nga akong tutunlan sini. Okay lang, anay, Tita Wilma, enough na. Kabalikan ko, anay, ang sulat nga aton ginbasa, wala gid lamang madugay. Sa atong letter sender kay Hertrudes. Hertrudes, una-una akon makahambal makarelate ko sa sitwasyon mo. Kaya nga, isa man kabilog bata ni Tita Wilma. Di ba la? Ay ho, amugid na, natural ina, nga daw, hindi mo pagbuyan, kay asya lang upod ninyo nga mag-asawa, kag nagaisahan nun pa. Wala mo na mention dari. Ang nakita ko pa nga isa nga ginakabalakan mo, na, nga bisan lalaki ang bata mo, may barkada siya nga ginaupdan nga agi, no? Although nga wala naton ini sila gina discriminate, kay kabahin ini sila sa aton kalibutan kag sa sosyedad, ang kabalaka kag balatyagon sang ginikanan, especially ang iloy, ara ginaiya, although nga masiling ka, may trabaho siya, may sideline siya, pero sa edad nga 21, I think, gusto niya, napamensaran niya, kag nagbatyagan niya nga, kung ako lang magbabuhi, dumasarangan ko naman, pero wala mo na mensyonar kung bala nag-eskwela pa siya o kung wala pa. Wala na. Kaya kung nag-eskwela pa siya, pwede naton siya mapangabay. Nga kung pwede, anay, tani, tapuson mo pag-eskwela mo. No? Siguro na nalingaw na siya bala sa iya racket. No? Nalingaw na siya sa iya sini ginaobra nga sa diin nagka-income siya. Na? That's why nga gusto niya i-prove sa inyo nga mga ginikanan nga kung siya lang isa, masarangan niya nga mabuhi, masarangan niya nga buhiun ang iyang kaugalingon. Intsakto man na, nami man na para sa bata nga luyag niya pamatudan
sa inyo nga mga ginikanan nga kaya niya. Galing kay nagapangibabaw ang aton kabalaka. Hindi tayo pareho sa iban nga pungsod mo, especially sa Amerika, nga at the age of 18, pwede na makasiparar ang kabataan. Pwede na sila yung nga makasiparar sa aton nga mga ginikanan kag magpangabuhi sang ila. Na natural nga balatyagon sang iloy, natural nga balatyagon sang ginikanan, nga magkabalaka, mag-worry sa nagaisahanon mo nga bata nga gusto na magsolo sa iya pangabuhi, pero tiang nami gid sinaguro i-heart to heart mo siya. Heart to heart, ano Tito Wilma? Heart to heart talk, kinahanglan nga mag heart to heart talk kamo sina. Na? Kag hindi bala pag ipaagi sa patas-taas say tingog paisog-isog pa mo na kay kalabanan sa kabataan subong amo na ilabi na kun makabatyag sila nga daw kasarang-sarang sila nga mabuhi nga sila lang na mangisog na iya. Pero kita nga ginikanan ari lang kita sa mga maayo nga bahin sang aton pagpangabuhi. Sa tion nga kita may problema para sa aton kabataan. Cool ka lang, chill lang kumbaga sa mga kabataan pa, na? Istoryahon sa matawhay sa maalumanay nga mga tinaga, nga may lamod, or let's say, may upod bala nga pagpabatsyag sang pagpalangga bilang iloy, bilang amay sa imo sini nagaisahanon nga bata. Timing lang gid ang kinahanglan, no? Timingan mo nga maayo ang mudo niya, do kay nami gid istoryaon kami ara gina, na preparar ka bala, let's say luto kada sang nanamitan niya nga pagkaon, let's say paborito niya binga sudaan, no? Pag paborito niya nga pagkaon, saluhan nyo, kaon ka mo, dayon dugay-dugay, chika-chika ka mo, istorya ka mo, pagkatapos amat-amat ka. Go into deeper. Paamo kay na. Amat-amaton mo siya sulod sa iya sini kaugalingon. Nga mapautwas kag mapabatsyag mo sa iya ang imo gusto. Ihambal kag ipa-inchendi kag ipabatsyag sa iya ang natungod sa iya ginaplano. Kag ang imo man balatyagon bilang iloy para sa iya. Feeling ko kinahanglan niya pang magpulo pamansar. Kay basi pa man lang bala? Or basi kung na-impluensya siya sang iya sini mga barkada, or nadala lang or nagahinigaray sila na man mabudlay kung magsolo lang. Nga hindi ta makita na ang landong sa ngaton bata kung anong ginahimo. Pero although nga masiling kita nga kinahanglan gid man niya, tudluan naton sila nga magtindog sa ila mga kaugalingon nga mga tiil. Yes, punto ina. Pero ginikanan is ginikanan gid. Iban gani ang kung pwede pa lang ara lang dirang aton kabataan nagapuyo sa aton palibot patindog sila da balay, pero hindi gali naming outcome na kabalo taya kuan na iya mo ineng Filipino na iya mo bang mga Pinoy gusto ang aton kabataan nagatipon. Kita ya gusto ta natipon naton ang kabataan, makita naton ila pag sinalayo para man sa ila pagpangabuhi. Kay nga kita naluoy kag maluoy gid kita sina sa ila, no? May ara sina iya. Pero kinahanglan mga anak na ginikanan painchindihon kag pabatyagon man naton sila. Na i-pray mo gid kay Lord, no? Pray mo sa mahal nga Dios nga sa tion nga mag-istorya ka sa imo anak, uyatan niya, tandugon niyang balatyagon sini. Pati paminsaron sa imo anak, para nga hindi magdayon ang iya plano. Kay nga, given na sa karon nga ang dalagan sang paminsaron kag balatyagon sang aton kabataan, masiling sila kaya na ninamon niya kaya na ninamon niya pa. Pabay ilang ko bala, kay ako ni desisyon. Kag tindugan nila na iya, kay nga subong magdesisyon ang mga kabataan, kung ano lang ang magsulod sa ila pensar, go gila yun. Wala ba nagapaminsar kung anong madangtan sang tanan, kaayuhan para sa ila, or hindi kaayuhan, or bala sa ila kalalatan, o kung ano. Pero kita nga mga ginikanan do mabugto ang aton paginhawa. Hindi magugtas tawe. Why man ko gugtas? Hindi kay puto, hindi na realidad mo. Na? Mayo lang kung makita naton nga tapos na siya sa iya pag-eskwela, may trabaho na siya, nga ineng stable ba lang nga trabaho, nga magapakita nga kaya na gid niya iya, no? Ang
iya sini pagpangabuhi kung mag kung mag-solo lang siya, hindi na naton malikawan na hindi gid naton ina malikawan kay nga sa ila ang kabuhi kung sila ang pamangkuton mo ang ara lang amo na bala ang ara lang kaya na iya ma hindi bala magproblema na pero sa nahambal naman ni Tita Wilma wala sang imposible no wala sang imposible sa mata sang mahal nga Dios. Wala sang imposible kung kita padayon nga magapangamuyo kag mga bay sa iya. Nga tuytuyan man kita bilang ginikanan pati ng aton kabataan. Kay kita pamatian gina sa mahal nga Dios mo. Ilabi na gid kon hugot kag wala sang lamod nga pagpangduha-duha nga aton pagpangamuyo. Nakaintindi na ang Dios sang aton gugma sa aton kabataan kay kita lang gid nga maginikanan ang makahatag sang wala katapusan nga paghangop kag pagpalangga sa atong kabataan. Pamatian niya ina na kag kun magsiling gid siya nga kaya ko na mapabayin na lang ko bala na magsiling siya pamatudian na nga masarangan mo do amo na pero kabudlay basta na ako maglantaw kay may ara kabataan nga balingag ang ighalangop na may ara kabataan nga ang ila tuyo sa pag siparar sa ginikanan kag magpangabuhi sang husto kag pamatud-an nga masarangan nila nga sila lang may ara sina nga kabataan ining mga mga kabataan nga mga working student nagatrabaho samtang nag-eskwela mga determinado ina sila nga mga kabataan pero mga matutom. Pero kung inang nadala lang sa barkada, medyo budlay na, maduha-duha kagin. Kay basi bala, although nga wala kita pamensar nga malain ang maabtan sang bata hindi man kita gusto nga mangin judgmental sa ila ginahimo, pero ginikanan, hindi gina madula sa aton ang kabalaka sa ila. Na? Pero Inday Gertrudes, kay Inday Gertrudes, never give up. Hindi pag-surrender ang imo papel bilang isa ka iloy para sa imo sini anak. Wala sang malain kung naipensindi naton kag ipahangop sa iya, ipabatsyag sa iya, nga sala pa, hindi ka pa preparado. Ako siguro mismo makahambal ko nga, okay, i-let go siya, pasugti siya, kung nakita ko nga maayo, na maayo ang iya sini padulungan, or let's say, nakatapos siya sa pag-eskwela niya kang may trabaho siya, pero mga racket na, wala na iya, wala na, why ko na gina-underestimate, kundi ginapanumdum ko. Nga what if, kung wala na paano siya? Sino ang masapupo sa iya kang magsalo sa iya? Barkada niya? Paamo kay na bala na? Ti mabudlay ina mga anak. Tani balang kabataan naton, may kabataan nga kun hambalan sang ginikanan. Nagabatsyag man. Duhalang kabahin. Nagabatsyag nga mamati kag magsunod. Kag ipaintindi man ang ilabahin. Pero may ara nga nagapamati but deep inside nagarebelde. Kag supakon gidya ang gusto sang ginikanan. Ti amo nang indi mga maayo. Dako gid nga problema sa palaaboton. Inang himuon mo para sa bata mo, mangin posible ina. Basta padayunon mo man ang pagpangamuyo kag pagpangayo guidance sa mahal nga Dios. Ara lang tada iya Gertrudes, updan ko ikaw sa imo sinikausa para sa imo solo nga bata nga maangkon niya ang maayo nga disposisyon sa iya kabuhi para nga magaayuhan siya sa ulihi. Gamito niya inang iya abilidad, no? Kag kung kaya na gid man kag okay makita naton bilang ginikanan kay kita nga ginikanan gapangita man lang taya assurance sa kabataan naton nga mangin maayong ila madangtan mo, di ba la? Kay kalabanan sa mga ginikanan kaayuhan sang kabataan ang ginahandom, hindi sa kalalatan. May masabat naman na nga nega, maayo lang kung maayo nga ginikanan kun okay ila na iya, pero ari kita sa mga maayo nga bagay. Ari kita sa mga ginikanan nga nagahandom nga makabulig sa gihapon kag magatuy-tuy sa ila kabataan. Kay hindi sila gusto, hindi sila maluyag nga ang ila kabataan
magakadto sa kalalatan kag maganto sa ulihi sa ila pagpangabuhi. Salig lang sa imo kaugalingon, salig sa mahal nga Dios. Padayon ang pasensya kag paghangop, kag padayon lang ang maay nga panimuot sa imo anak. Ina lang ang pangabahin ni Tita Wilma. Try mo, pamo kay na bala, try mo lutuan siya gani sa nga namit niya nga pagkaon para nga magkasugilanon ka mo sang maayo na para magkasugilanon ka mo sa maayo kang magka-suggest ka. O siling din ni 5510 no. Tita Wilma, good PM. Relate ko sa sender. Ang advice ko lang, inchindihon niya na lang. Kay bisan ano matabo, bata iya man na Japon. Kay gistoryahon kag ipainchindi sa iya ang maayo, sang maayo. Always gid magpangamuyo amo nang pinakamaayo gid. No? Tamyaw ko lang di sa Sipalay. Nagapamati kami di Tita We. Pwede ako makapangayo textmate nga boy. Ang age 40 plus. Ang buot lang kag honest and willing lang sa akon makig-textmate. O, textmate lang gid ya. Salamat Tita Wilma. God bless. Capitalize pa na tanan. So, buot silingon gusto ila makaangkon sang abyan. Okay, sa 40 years old and up nga mga lalaki gusto mangin friend sharing a cellphone number 0920 730 5510. Again, 0920-730-5510. Hi, Tita Wilma, maayong hapon. Ang masiling ko sa letter sender to pray lang gid kay Lord always. Tamyaw ko lang gali dira akon palangga nga si Kim Ladano. Kag ang akon gali family. Salamat gid sa pagbasa 8469. Tita Wilma, sure, dako nga problema para kay Gertrudes, realidad. Nga kalabanan kung ang bata asset sa pamilya, hindi ta gusto magsiparar. Kag kung liability o kung pasaway kag pabugat, halos tatabugon. Pero kay Gertrudes, gusto sang LGBT nga anak, posible pure privacy. Pwede kapalapit sa inyo pari or kung ano man nga sekta ka mo, to continue nga mag-upod sa imo kay siya lang isa. Wala ka iban nga anak. Wala ka iban nga anak. That's my suggestion. Good luck. 0151. Kay ti isa man ang ginang bata. Kinahanglan lang gin mo. Sakit na sa ginikanan mo. Kapin pa kung isa lang bata mo ginman. No? Kinahanglan hinay-hinay lang. Na? Okay. May kumusta lang ko sa akon ba na nga si Rinaldo Unyati Arian niya. 48 na 99 salamat gid. Ask thoroughly. He wants to stay away. Explain the consequences may happen. Okay, halina kay Junjun Lambatin. 0883 salamat gid. Okay, hasta lang dira anay ha. Relax lang kay si Tito Wilma magabalik pa. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, kay Ma'am Ana Sinoro, bata, may sariling mundo na. Correct na, Ma'am Ana? Kay Sir Rufino, Era Gabino, monitor lang ko, Tita Wilma, salamat, gid. Ay, Tita, good afternoon. Please greet lang kay Tata Romeo Dinoy and Nanay Girom Dinoy. Ara sila sa araw. Sa araw-araw, kag sa Baby James ko, tulog, subong. Salamat, gid. Kate Ashley, salamat, gid. Support gid sa anak nyo sa mga barkada ya kabay nga maayo hindi mag ano ni man Florida kag kun pwede pa lang inchindihon mo siya hambalon gid sang maayo. Anij Lam, salamat gid ba oo. Josie Lynn, mayong hapon kay Josie Lynn. Good afternoon Tito Wilma, salamat gid. Si Marie Sara Flor kag Diday ga relax pamati sa radyo kay Tawe, halina kay Ma'am Aina, ha? Munina, kag ng press sa Oriarte Subdivision, mayong hapon gid. Mayong hapon Tita We, tamyaw lang sa family Turbela, kag sa Barangay Pandanon, DSB. Nga always gid naga-monitor kay Ruel, kag kay Chay Delia pagid. Ray Flores Baryoga, magdamogin nga salamat. Kurt Nathaniel De La Torre, good afternoon Tita. Monitor lang ko sa may Purok Dulunan. Hacienda Guba, Central Maaw, salamat gid. Mayong hapon, action Tito Will. Diding alohamiento, salamat gid. Na.
Febis Galon, Palma, gwit ko lang ko please kay nung bubot kag nang LV nga nagamonitor gid sa imo program. This is my life. Thank you gid and God bless. Ma'am Virgil Pinda, always present lang kami diri gihapon sa Myselin Homes, and keep safe always Tito We, and may God bless you and your family. Yes, Ma'am Virgil, salamat. Anej Lam, thank you gid. Okay. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Hello, thank you gid. Okay, enough lang na anay. Salamat gid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Pulang anay kag madamo gid nga salamat dira kay Inday Norma kag kay Inday Grace. Inday Norma Rosales, mayong hapon lang sa imo. Okay, mayong hapon Tita Wilma. Tamyaw ko lang Nelson kag Helen Malba nga nagahilay-hilay sa papag nagapamati programa mo kay dahapon ang nagatamyaw Yolanda Pasamantes ng Baguio City. Salamat gid Sir Milelio Iligo, mayong hapon lang dira sa imo sa may Hacienda Pilar sa may Sarabiano, sa may Ibi Magalona, taga-Tuyum Kawayan. Okay, salamat gid sa mga taga-Tuyum Kawayan, da ko rumayong hapon lang. Okay, sa itun ay na coffee break, dugay-dugay, karon bala ang inyong kape dira, Zenton Plus Coffee Mix, updanay kita sa coffee break, updo naton ina kamoy ng kafe nga may soya, balunggay kag xanthone. Ang kafe nga may vitamins, minerals kag insoluble fiber nga nagabuligid sa pagtinlo sa aton colon o kun aton man tinai. Ang kape nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla kag syempre man suwabe man ang sabor. Xanthone Plus Coffee Mix, may kape ka na may bulong ka pa. Ara lang sa mga tsindahan dira sa inyo lugar kag tandaan dako ang mabulig sa Xanthone Plus Coffee Mix sa inyo ikaayong lawas ka may isoflavone siya nga mong nagakontrol sa aton hormones. Tanan natural, kag nakakapi ka na may bulong ka pa. Ara lang apoy din naton mabakal pagin magluwas sa mga tsindahan dira. Ara lang sa tanan nga Mercury Drug Store, Watson's Pharmacy, Veterinarics Pharmacy, South Star Drug Store, kag Negros Grace Pharmacy. Ara man pwede mabakal sa Shopee kag Lazada. Pamo ka na. Okay, padayon si Tita Wilma, alas 2:38 na, Action Radio Philippine Standard Time. Sa siningabahin, manamyaw ana kita, happy birthday before kita mag-horoscope. Sa mga celebrators natin for today, happy birthday! No? Sa mga nag-celebrate sa ila birthday today, ay kay Inday Norca Lay Magbanwa. Inday Norca, happy birthday to you. Ang unika iha ni Action Eric Magbanwa Senior, kag ni Action no na di maala Magbanwa. Happy birthday Inday Norca. Wish you more blessings, more love of course. Kag wishing man syempre nga ma-achieve mong imo goal in life, na? Good heart lang as always, Inday. Kag happy birthday man kay Manang Myra Sugaton.
May nagmaymay, happy birthday sa imo. Halin kay Mama Ik, kay Dayday, kay Laudel dito sa may Sitio Ubos sa San Enrique, Negros Occidental. Kag sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday and God bless you all. Wishing you all good health and prosperity. Okay, nakatuway naton ang horoscope sang aton mga celebrators for today. Siyempre sa mga celebrators for today, ang Nobyembre 25 nga petsa sang inyo pagkatawo, bot silingon, sa malayo, kung sa mga layo, may mga swerte nga maangkon ninyo. Kag bisan sa malapit, may ara gihapon swerte, kamasiling ka bala nga, baw swerte gidiya ang mga nataong Nobyembre 25. Pero, ang importante, kabalo ikaw maghalong sang mga swerte nga nagaabot sa kabuhi mo kaginabaton mo. Tandaan nyo na ha, sa mga natawo sa Nobyembre 25. Ina mga natawo Nobyembre 25, Sagittarius ina sila. Kag ang mga Sagittarius, amo ining mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Ang inyo horoscope nagasiling. Sagittarius, kinahanglan, i-let go mo na or i-let go nyo na ang kakulang sang kumpiyansa sa isa ka sitwasyon. Abi padayunan nyo ng inyo pamatyagan, bala nga ara ka mo permi maayo nga mudo, para mangin mamag-an ang tanan, para mangin malipayon ikaw sa bugos nga adlaw. Sagittarius, kag kung loaded ka naman sa trabaho, need mo man nga magpahuway, bisan hingalit lang. Mas swerte nga mga numeros ng mga Sagittarius, 745, 2152, 33 kag 11. Emerald green is your lucky color. Kadtuan na may neto ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9, kinahanglan, batyagun mo man sang maayo. Ang sorpresa, ang sorpresa, let's say kung mag-aabot siya subong adlaw or nakaabot na kaina, kinahanglan batyagun mo gid ina sang maayo kag kinahanglan ikaw pasalamat gid na magpasalamat gid kag isa pa gid preparar ka lang sa grasya pagid nga ihatag sa imo sang kahitaasan. Pero kinahanglan Capricorn, imo inahalungan. Mas swerte nga mga numero 25, 32, 51, 11, 42 kag 4. Lilac violet is your lucky color. Kadtuan na may neton ang zodiac sun yellow, lilac violet. Aquarius na ikaw, Tita Wilma. Aquarius, ang mga Aquarius ang mga natao, Enero 20, tubtub Pebrero, Jasi 8. Makapa-take 2 ka man o kung makapa-second round ka man, Capricorn or Aquarius, ikaw ba lagi napasala mo sila mo? Aquarius, makapa-second round ka man sa mga manamit nga preparasyon dira, kung ano sinalusalo dira, may reminder lang ang imo sini horoscope. Hindi kagkid magkaon dira sang madamo sang mantika or fats, mga mamantikaon nga pagkaon. Suno sa imo zodiac sign, halungi ang imo ikaayong lawas. Aquarius, 8, 53, 45, 22, 15, kag 35 mga maswerte nga numero. Sun yellow is your lucky color. Kadtuan naman kadtuan man naton ang zodiac sign nga Aries. Yes, mga nalumpat man ni Shalin kainam. Pisces, Tita Wilma, na? Ang mga Pisces, amo ining mga natawo, Pebrero 19, tubtob, Marso 20. Okay, Pisces. Focus ka, ginagigano siya. Focus ikaw or kamo mga Pisces sa dapat ninyo himuon. Hindi pagsapaka inang mga problema o kung inang mga upang nga makadistract sa imo ginahimo. Babayi, stay focus
on what you're doing para matapos ina. Maswerte nga mga numero 15, 52, 21, 11, 31, kag 45. Ruby, red is your lucky color. Ay, una palang ina nga mga zodiac sign nga ato nadulong sa inyo. Mabalik pa ya si Tita Wilma, na? Ida Ramos, salamat gid. Solid child, I will not leave my parents. Wow, congratulations sa imo. Kay Ma'am Inday Blaza, salamat gid. Relax si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na I would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara ang ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. Ilikod sa ang kinanglanon nga makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanati. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Diyan mo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kay kayo ano na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action. Tawe, na sender, pwede man sugaton mo siya para ka-explore siya. Saligan mo lang bata mo, kag kilalahon mo man ang iya barkada, kag i-monitor mo lang siya sa iya ginaestaran. A good biskin, lainay ka mo balay, pero makita mo lang siya, kag pray without ceasing because God will guide and protect you, your child. Trust lang gid tiway tawe. Oo, may punto man na ang suggestion ni 3640. Pwede man ko no na pasugtan siya na para ka-explore siya. Okay, point ina kaya mo nang gusto sa mga kabataan subong.
importante saligan mo man bata mo. Kumpormi man na si Tita Wilma. Hertrudes, gapamati ka, na? Kag kilalahon mo gid ang iya, importante ginabala, kilalahon mo gid ang barkada sang imo kabataan. Kag i-monitor lang ang iya ginaistaran. Agud bisan bala paano, bisan lainay si Parasya. May point gid. Thank you gid. 3640, na? Salamat gid. Mabulubog at nga problema gani indi gin magsugot nga magbulag siya sa imo gani sunda gid laygay ni tawe. Pray to God always. 80-20 amay ina ang nagahambal. No, ara gid indi gid ya sender ang advice ko lang intindihon niya na lang kay bisan ano matabo bata yaman gyapon. 5510 salamat gid. Alas 2:50 na aksyon na Radio Philippine Standard Time ay nga mga anak ko. Eddie Laos, good afternoon. Tawe, ari lang ko Japon. Kami ni Nanay Isabel, dira sa may Victorias, may damogin nga salamat. Padayunan na ni Tita Wilma ang mga horoscope nga aton madulong sa inyo pare karon nga adlaw. Ada nakita sa zodiac sign nga Aries, ang mga Aries amo ini mga natawo Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aryan, ibutang mo gid sa pensar mo or ninyo nga mga Aryan, ibutang ninyo sa pensar ninyo kag sa balatyago ninyo ang kun anuman nga himuon nyo. Tanan nga himuon ninyo. Kag tinguhaon gid ninyo nga mahatag ninyo ang inyo all, na? Ang tanan bala nga nga ikasarang ninyo ihatagid ninyo dira. Kay ang resulta sina kaayuhan para sa inyo. Mas swerte nga mga numero 24, 25, 46, 11, 33 kag 50. Your lucky color is mango orange. Yes, ang mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20. Yes, Taurian, kung ano man ang imo ginapaabot, maabot ina siya. Kag igakalipay mo, balikbayan box gali. Igakalipay mo ang pagbaton sina nga balikbayan box. Pero may ara pa andam, hindi lang magpatama kung may tsokolate. Kung may mga chocolates, hindi ka gid magpatama. Taurus, mas swerte nga mga numero 5, 32, 23, 10, 45, kag 51. Ice blue is your lucky color. Ang mga Gemini naman, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, prayer. Ang prayer, makapabaskog sang imo na batyagan sa karon. Kung ano man ang imo mga ginaplano, yes, himua. Kay para ina sa kaayuhan. Mas swerte nga mga numero sa mga Gemini, si Ace, 30, 52, 24, 41, kag 8. Ivory white is your lucky color. Kantuan naman natin ang Cancer. Cancer or mga Cancerian. Mga nataw Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Lantawan ka o galingon mo. Cancer. Na, look at yourself, your health. Lantawang imo ikaayong lawas. Pamensaron mo ang kaugalingon mo. Pamensaron mo ang kaayuhan mo. Kagpalanggaa ang imo kaugalingon tungkod isa lang ang lawas mo. Hindi pag ipamilit ang hindi gid pwede. Basta gani ginasiling nga ginaprohibit, but silingon, ginadumili ina sa imo. Hindi gid pag ipamilit. Kay kung ipamilit mo, basta ikaw maghinulsol. Disiplina. Cancer, disiplina gid ang kinahanglan. Mga maswerte nga numero sang Cancer, 342, 1151, 30 kag 25. Jade green is your lucky color. Ngayong lang ko sini-opisyo, dabala mo. Okay, Leo. Kaduan naman natin ang mga Leo. Leo, pamatiing inyo horoscope ay. Ining mga Leo, amoy ining mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo. Hindi na titawin naghambala ang imo niya zodiac sign nagasiling karon nga adlaw. Kung oo, kung tuod, okay. Pero kung hindi ka lang magpasingit da. Untatan ang chismis, okay. Untatan mo kuno ang chismis. So, ina mga istorya nga makalalaton bala sa palibot. Kay nga,
dumugon gid ikaw sa pareho mo nga mga mahilig man sa chismis, or it's not hindi na yung term nga dumugon ka, kundi dagsaon ikaw sang mga marites man kay dalawa to nila ang imo chismis kag ibulanti man, which is not good. So stop. So no sa imo horoscope untati ina. Mas wati nga mga numero Leo 10-32, 23-51, 42 kag 12. Your lucky color is ultraviolet. Bao. Na? Ultraviolet ang imo sininga lucky color for today. Okay. May nabilin pa nga zodiac sign. Relax lang kay si Tita Wilma balikon ko gid ina. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara ang ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimpa siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Standard Time. Nikki Joy Caparida Tagonasa, mayong hapon ka nagtawi. Hindi ko sinasabi ang lahat na ito para maniwala. Ari ka naman. Relax ka lang, Naga Raymond. Hindi pag-istorbo ha ang amon mga palangga nga mga tagpalamati online. Di ka muna magpadala-dala sa account name nga Naga Raymond kay ambot mahinulsol gid ka mo. Okay? Relax lang. Padayunon ko, kag tapuson kong nabilin nga mga zodiac sign. Ari na kita sa zodiac sign nga Virgo. Yes, ang mga Virgo, mga natawag gusto 23, tubtub si Tiyembre, 23. Mga Virgo niyan, mag-focus ikaw sa happiness nga ginatawag, na? Dira kay mag-focus para nga manami ang imo aura, nagayuhom kag malipayo. Kag dira mo matuman ang imo assignment, na kag tungod sina bala, tinami mo panimuot mo kung ano man ang gintugyan sa imo, kayang-kaya. Kag tungod sina maayong resulta, maayo ang imo kita. Virgo, maswerte man nga mga numero 18-35, 43-15, 52 kag 25. Dollar green is your lucky color.
Kaya tuwa naman na ito ng zodiac sign nga Libre. Ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob. Oktobre 23, na? Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Kung may negosyo ang mga Libra, mayong dalagan sang imo negosyo. Ang imo ikayong lawas at ipanon mo man, kay kinahanglan ikaw sang kadamaan. Damo ka pa sang mabuligan, Libra. So, keep on praying. Maswerte nga mga numero sang Libra, 9:45, 33:26, 52 kag 11. Your lucky color is Crimson Red. Kaya tapusan natin nga zodiac sign Scorpio. Ang mga Scorpio nito, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, suno sa inyo horoscope, pangitaan ninyo ginatawag distancing sa problema para nga makapahuway ka man sa stress. Mag-pray ikaw, pangamuyo ikaw. Nagets mo ng buot silingon? Pangitaon mo ang distancing sa problema para makapahuway ka sa stress? Ay nabilang kundi nang maligwa kung may problema ka, pangitaon mo kundi nang maligwa dira para makapahuway-huway ikaw sa palibog. Pangamuyo lang gid. Mas swerte nga numero sa mga Scorpio, 4:55, 23:11, 45 kag 30. Cloud white is your lucky color. In Pontual Stress Action Radio Philippine Standard Time, ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat gid kag amen sa itong 3 o'clock prayer. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma sa Biyernes nga edisyon sang This is My Life Nobyembre 25 tuig 2022. Aba kay nga gaw pa. Mary Joy Victorino Flores Mecawili, Tita Pagwit, happy wedding day kay Albert Flores and Nicole, yes. Kag sa Family Riala nga nagapamati man subong nga hapon. Si Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Karulan, Kabangkalan City, mayong hapon man kag salamat. Si Tita Wilma magapaalam na sa iton pagpangalagad sa This is My Life. Ang ito naman Bible verse of the day, halin sa Proverbs chapter 15, verse 16. Better a little with the fear of the Lord than great wealth with turmoil. I can't say goodbye. May damogin nga salamat sa buwas na naman kita mag-aop dinay. Standby na sa matawang nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!